Ay hala kanugon, mga kapuso, mga nagadumala sa pila ka mga restaurant sa probinsya ng Iloilo nagpahayag nga nagalabot sa masobra 2 ka kilo ang rice wastage o kung nagakauya nga kanon kada adlaw. Pila ka makalan-an nagapangita na sang pamaagi agod malikawan ang uyang sa kanon. Ining gitutukan ni Zen Kilantang. Nagalabot sa isa ka sako sang bugas ang matigang sang restaurant nga ini sa barangay Puro 4 Pavia. Nagaserbe sang only rice ang kalan-an gani suno sa supervisor hindi malikawan nga may mausik sila nga kanon kada adlaw nga nagalabot sa 5 ka kilo. Agud hindi mauyang ginahatag nila ini sang libre sa mga customer o kun mga nagatatap sang kasapatan. Minimum 5 kilos but ang hamon nga usik nga rice kag ang hamon nga iban nga mga leftovers ma'am bali migakuha gina siya sometimes ang boss namon do every night ginakuha iya and then migakuha man nga iban nga mga persons day nga may mga dogs or chickens kag mga itik. Madamo man sang customer ang Samgipsal restaurant nga ini sa Haro, Iloilo City. Pareho sa iban nga kalan-an, aminado ang tagdumalahan nga dako ang rice wastage nila kada adlaw. Gani nagapangita man sila sang pamaagi, agud hindi mauyang ang mga leftover rice. Mayara man mga ara lamang sa 2 kilo. Siyempre subong mahal ang bugas mo. Kung may mga bilin man sa customer, ginapakaon man sa sa ido mga galayaw. Gani si JM ginasiguro gid nga ang maubos lang sini nga kaunon nga kanon ang iya gina-order. Mag-order lang sa rice ang insakto lang gid tapos ang kaya mo lang gid bala ubuson kay ang nugon malandaan kung i-waste mo tapos mag-order ka sa damo kay kamahal nga daan sang rice tapos damo nga daan subong sa mga tawo nga hindi kakaon bala sang insakto. Sa pihak sang pagmahal sang bugas kaginalantaw pagnubo sang supply sini bangod sa epekto sang bagyo, ginpahayag sang Iloilo Provincial Agriculture Office nga bastante ang supply sang bugas sa probinsya. The probinsya is more than 100%. So meaning worst comes to worst amo na permi ang atong gina-produce. So wala pa man kita nubo gid sa 100% nga self-sufficient. So I'm hoping and I'm optimistic nga we'll stay within that level. Apang ginapahanumdum sa gihapon sa publiko nga mangin responsable kag magkinot sa kanon agud mapahagan-hagan ang rice wastage sa mga kalan-an ukon sa mga puloy-an. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.